Good morning, good morning, good morning, mayong aga. Mayong aga mga kalagad, mga ka-best friend. Welcome sa Tuesday edition sa aton programa Simbahan nga Nagapanglakaton. Ka-19 ng adlaw sa bulan sang Agosto kag mainit-init no manayanaya ang pakita ni Haring Adlaw. Although karon sa hapon may 30-35% chance of rain. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang Spirit FM Rojas nga ginapangunahan sang aton nga halangdon nga Arsobispo the Most Reverend Victor B. Bendico. Sa mga kaparian sa nanari-sari nga mga parokya kag mga mission stations, mga institusyon, seminaryo, mga eskwelahan nga ginapangunahan sang aton nga Vicario General Monsignor Reggie Pamposa. Mga kaupon naton sa Spirit FM station diri sa Rojas City. Alagad Ana Marie Villanes Ledesma. Alagad Ronaldin de Guzman nga nagapanglawa-lawa kunong mata. Kagalagad Mingming Wego aton partner technical kag aton technical director. Yadayan nga aga sa aton nga mga tagpalamati sa tanan nga mga kabanuhanan sa probinsya sang Capi sa 47 kakabarangayan sa siyudad sang Rojas. Good morning, mayong aga. Magandang umaga po sa inyong lahat. Tuesday edition na solo flight. Ang akon guro partner basin nag-aungab pa to sang iya nga pamahaw. Sige na ang preparasyon. Masako-sako ang preparasyon para sa piyestahan sang St. Pius X Seminary. Mga bulano na to, happy fiesta. Ti amat-amat na. Nag-blessing sang newly renovated nga basketball court. Lagadaan. Nabi picture mo nabi. Pagwa nyo nabing picture kag video mo. Kaya daw ikaw to gina ang maniniyot. Ginala City Media gina blessingan sang aton pinalangga nga Arsobispo ti Benedicamos Domino kina Deo Gracias. Pasalamat kita sa gihapon sa mga grasyas sang Dios sa iyang pag-ubay sa pagpanglakaton sang St. Pius X Seminary Community. Ti mo ning aton nga seminaryo minor o kon minor seminary diri sa Archdiocese of Capiz. And of course, ang aton nga Philosophy Seminary kag Theology Seminary ang Santa Maria Mater et Regina Seminarium Cagay, Rojas City. Sa Pizza 21 ang fiesta sang community sang St. Pius. Kag inaimbitar naton ang aton nga mga bulano nagapabulano-bulano. Kag subong man ang mga piyan naton kag nagapian-piyan. Para sa pagupod sa selebrasyon sa kapiyastahan August 20 kag August 21. Welcome nato ng pag-abot sang Piyan International ang halin pa sa Gwa sang Pungsod. Subong man ang Piyan Manila chapter, Iloilo chapter, Romblon chapter kag tanan nga chapter. Pagkilit-anay, pagkamustahanay, pagbalay naman sa matahom nga relasyon. Tido kanini, a kind of reunion for all of us sa mga nag-graduate diri o kung nag-eskwela sa St. Pius X Seminary.
Di pa dayon sa gihapon ang misa nobenaryo para sa kanungganan ni San Pio X, no? Kaga ti ang excitement sang mga seminarista sang kaparian kag sa mga bulanos, no? Ang aton nga ginakalangkagan ining aktibidad kada tuig diri sa Lawaan Seminary. Tiyang piyan tour pagahiwaton o kon sa ulugon ng Santos nga Misa kaga ti kaon-kaon siguro and then motorcade from Maayon subong nga adlaw and then ti amat-amat ani sila di makadto sa seminaryo, may mga friendship games na. At the same time looking forward for the mini concert tomorrow August 20 and then ti kapistahan. May sadya-sadya na naman kita nga pagahiwaton traffic naman kita di karon. Gani sa aton nga mga kaupdanan diri ang inyo nga mga salakyan ipaigadigan nyo karon na kaya ang parking naton karon asta naman sa dalom. Subong kag sa buwas hasta sa 21 kaga mo ni ang tion man no sa 21 nga daan ti holiday. Ti damo gini sang matindar sa kapistahan ni Saint Pius X. Yadayan nga aga sa aton nga masuking at nagpalamati sa Tudor Arsanas Trade Center sa mga nagabaligya dira, gabaligya panakot, gabaligya isda, gabaligya utan, gabaligya manok, baboy, etc. Oy, halong sa mga mudos-mudos naman mga scammer. Nang gabayan, nakakuha na sinsilyo, mangayo pa, kay wala pa kunukuha sinsilyo. Pinpakol masako-sakong nagabaligya ba, maabtik kining mga may mudos ni. Inang mabakal gamay, dako ang kantidad sa kwarta, limbawa 500 pesos, nang bakal 50, ginsinsilyuhan mo na siya for 50, tinago iya ang 200 ang basa kulang maniday. Mayo lang kung may CCTV ka kag ma-review mo nga daan, no? Pero kung alang-alang ka kag nagasako ka, matuntuhan ka gid. Munis kalibutan, no? May manong tunto kag may ginatunto. O tatlo na gali, may manog tunto, may ginatunto, may nagapatunto. Di ba lalag adrenaline? Di ikaw dira sa tatlo kasahi. Ase kapat ka ikaw mabuot. O di bala? Nabatian ko blaw ng balansa nga, daw bading ka. Kasi hindi ko yung bading kay mabuot ko. Ano kaya? Gooding. Gadayan nga aga sa nagapamahaw dira sa Honey Karinderya sa manamit nga pagkaon. Of course, Baby Girl Karinderya. Kag may standing invitation si Brother Gab no sa Mang Inaso. Baw, grabe siya. Aso lang imo anay kay hindi ka to kakadto sa ibis kay may okasyon fiesta sa seminaryo. Kaon man sa kuno kay nagkaon to si Ibana Ilawi abiya sundon man sa to sa Brother Gab. Di man kalagad kag mga ka-best friends to madamog nga salamat sa padayon nga pag-upod sa aton nga programa Simbahan nga nagapanglakaton. Sunod-sunod naman ang aton nga mga kapiestahan, we will have the feast of St. Pius X sa 21, sa August 22 and 23 no sa St. Rose of Lima, sa Lunoy, Rojas City nga ginapangunahan sang ilang parish priest Father Marlon Bordo. August 26, 27 fiesta sa Santa Monica Parish sa Banwasang Panay. August 27 and 28 fiesta sa San Agustin Parish sa Barangay Kugon, Banwa Mansang Panay.
Sunod-sunod ang aton mga kapistahan sa September, sunod-sunod man, no? Ang isa kadako nga selebrasyon among fiesta man sang Santa Maria Mater Regina Seminarium, September 8, 2025. Dayon Japon ang pagpasalamat, pagpamiesta bisan bulan sang tigkiriwe. Kung nambal nila, live within your means, ay hindi ka gina matamaan, pero kung gasweldo ka 400, 350, gasto mo ya kadadlaw, 5 gatos, hindi mo nakwaon, asa ka pa, sa asa, sa card bank, sa din pa. Na mga lending institutions na may bandera, utang na rin sa piyak, itapal to sa piyak, no? Hasta sa kulihi, ang utang nagtambaw-tambaw na. Sige na lang sang kwan, sige na lang nagadako, lagi kay iba na. Mga kalagad ka mga ka-best friends, ang aton ng intupiko kagahapon, anong Santos Kamisa, ano importansya sa aton nga preparasyon, aton ina ang dalas-dason liwat, no? I-review naton sa makadali, and then sagpunan naton sang iban pa nga mga tupiko sa aton nga pagpanglagad subong adlaw. Yan nga, gadara sa Barangay Lumboy, sa Banwasang Panay, sa poblasyon Ilaya. And of course, sa aton nga mga coastal areas, sa probinsya sang Capiz, sa Lindera, sa Banwasang Pilar, Naog, sa Lutod, Pontevedra, Panay, Cagroha City, and of course, Ibisan, and sa Pian. Sa mga islas na to, isla diri sa Lutayan, sa Banwasang Panay, sa mga isla dira, island barangays, good morning, good morning, good morning, good morning sa inyo tanan. Pangabay naton sa aton mga kauturan, sa aton nga mga suki ng tagpalamati, abi ipaabot man ninyo sa inyong mga paryente kag mga abyan nga kundi mabutan sa aton signal sa 88 FM band, 88.1 FM band sa inyong mga radyo. Dunduman ko si Father Jed, ano nga niyambal? Sama-sama tayo together. Kinisla niya nga ton nga. Kinisla niya, pero okay man. Liwat, mali Father Jed, no? Sama-sama tayo together, always, forever. Kwan ba? Do pinitla? Sama-sama together, always and forever. Amo na yan, Father Jed. Sama-sama tayo together. Ano to ko na lagadaan? Sana sama-sama tayo together, always, forever. Amo na, no? Pati si Monsieur Vic gayom mo. Ayan, nadakop gid si Father Jed sa video. Pero thank you very much sa mga taga Barangay Burias, Banwasang Mambusaw. Happy belated fiesta sa inyo tanan. Abot man kita dira 88.1 FM band sa inyong mga radyo. Kag subong man, please like, follow, and share, no, sa aton Facebook page. At the same time, di ko madula si Facebook, madula si Meta, raman ta sa YouTube, di ba? Review sang aton nga mga programa, mataho mga aton mga programa dito sa Spirit FM Rojas. Sa aton nga pagbalik, aton nga i-review gamay ang aton nga nangin topiko kagahapon as part of our introduction sa pagpadayon sang mga basic tips naton o kon reminders, pagpamalandong para sa aton nga preparasyon sa pag-attender sang Santos Kamisa. Nagasimba kita, be it sa aton nga mga katedral, no, with sa aton mga katedral, sa aton mga simbahan. Nagasimba kita physically present in our churches, and iban pati may option na sa radio, sa social media platforms, sa telebisyon o kundiin pa, pero dapat ipahamtang nato ng aton nga kaugalingon agod nga ang grasya sang Dios mapanagamsaman gid naton sa aton nga pag-attender sang
isa ka ginakabing natong pinakamataas nga sa isang pagpangamuyo ang selebrasyon sang Santos nga Eucharistia kon Santos nga Misa. Gani nga sa aton nga pagbalik, aton ining bantayan diri sa aton programa Simbahan nga nagapanglakaton. Please stand by. Sa pagpanglakaton sang simbahan, kaupod kita tanan sa pagpabakod sang pagtuo kag pagpalapnag sang gugma ni Kristo. Sa pagpadayon sang iya nga misyon, dulungan kita nga maggiho padulong sa kabuhi nga may paglaom. Simbahan nga nagapanglakaton. Programa nga magahatag sang pagtulunan kag magapalinton sa mga importanteng anunsyo kag hilikuton sang Katoliko nga simbahan ilabi na sa Arkidiocese sang Capiz. Simbahan nga nagapanglakaton. Mangin isa kita ka pumuluyo nga nagapakigbahin sa mabinungahon nga pagsabat sa katungdanan sang simbahan. Simbahan nga nagapanglakaton. Sa aton tagsa kapagbiyahe sa dalanon, hindi pagkalimtan ang numero 1 nga kaupod naton sa pagpanglakaton. Lawaan Petron Superstation and Car Service. Yari na ang masaligan kag kalidad nga serbisyo. Owned and managed by Mati, Christine and Xavier Viterbo. Ang Lawaan Petron Superstation and Car Service nag-aalagad sang limpyo, kalidad nga gasolina kag diesel para sa imo nga salakyan. Petron XCS, Petron Blaze 100, Turbo Diesel, Kerosene kag Diesel Max, ari na tanan diri. Nagatanyag man sang change oil. May mga promo kag libre pa nga serbisyo para sa mga suki. Ano pa ang ginahulat mo? Magbisita na sa Crossing Seminary, Barangay Lawaan, Rojas City. O kung magtawag sa telephone number na 036-6215-5513. Bukas ini Lunes, tubtob Domingo para sa imo padayon nga pagbiyahe. Lawaan Petron Superstation and Car Service. The second best station in customer service. Power, performance, Petron. Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po muli si Father Francis Lucas, bumabati sa inyo. Naranasan na ba ninyong hindi kumain ng maghapon? Napakaraming tao ngayon na walang makain. Ang pakiramdam nila sa kanilang kagutuman as if the large intestine is eating the small intestine. That's how you feel. 1 bilyong tao ngayon sa buong daigdig ang nagugutom gabi-gabi. Every 3 seconds may namamatay na bata sa gutom. Hindi dapat yan, di ba? Ang Diyos ay nilalang ang lahat para makinabang ang lahat. Sinabi nga ng isang guru, there is enough for everybody's needs, but not enough for everybody's greed. Kaswapangan ng iilan ang sanhi ng paghihirap ng karamihan. Mga pinalangga nga ginikanan kag kabataan, handa na bala kamo sa isa ka dekalidad kag Kristiyano nga edukasyon nga magabukas ang madamo nga oportunidad para sa inyo kabuhi? Welcome sa University of Perpetual Help System, Pueblo de Panay Campus. Nahamtang sa Sacred Heart of Jesus Avenue, sulod mismo sa Pueblo de Panay Township, Lawaan, Rojas City, Capiz. Diri ginahalad namon ang kompleto nga edukasyon, halin grade school, junior high school, hasta sa senior high school kag kolehiyo. May ara kami sa mga kurso nga pangkolehiyo nga tugma sa moderno nga panahon kag pagkinahanglan sang trabaho sa lokal kag international. Bachelor of Science in Physical Therapy, Bachelor of Science in Radiologic Technology, Bachelor of Science in Pharmacy, Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Medical Laboratory, Bachelor of Science in Entertainment and Multimedia Computing,
kag Doctor of Dental Medicine. Kung ginapangita ninyo ang eskwelahan nga may tampad nga pagkiya, maayo nga pasilidad, kompetente nga mga manunudlo, kag mga Kristiyano nga prinsipyo, University of Perpetual Help, Pueblo de Panay Campus ang sabat. Para sa dugang impormasyon, bisitaha ang amon Facebook page sa UPHS PDP Campus Official o kung sa amon Instagram account at uphs.pueblodipanay. Cellphone numbers 0936-671-9449 o kung sa 0951-193-4309. Ukol sa landline number na 036-651-6133 kag 630-620-7844. Mga ginikanan, hindi na pagpalampuas sa angkay gayunan. Ihatag ang pinakamaayong edukasyon sa inyo kabataan. Sa University of Perpetual Help Pueblo de Panay Campus, we help you build the future. Together with faith, knowledge, and character. Sa pagpanglakaton sang simbahan, kaupod kita tanan sa pagpabakod sang pagtuo ag pagpalapnag sang gugma ni Kristo. Sa pagpadayon sang iya nga misyon, dulungan kita nga maggiho padulong sa kabuhi nga may paglaom. Simbahan nga nagapang lakaton. Programa nga magahatag sang pagtulunan kag magapalinton sa mga importanteng anunsyo kag hilikuton sang Katoliko nga simbahan ilabi na sa Arkidiocese sang Capiz. Simbahan nga nagapang lakaton. Mangin isa kita ka pumuluyo nga nagapakigbahin sa mabilungahon nga pagsabat sa katungdanan sang simbahan. Simbahan nga nagapang lakaton. Balik kita sa aton nga pagpangalagad sa simbahan nga nagapanglakaton, Philippine Standard Time, alas 8:32 sa aga. Thank you sa aton nga mga sponsors, Lawaan Petron, University of Perpetual Health System, of course, Colegio de la Purísima Concepcion, main campus kag Boulevard Campus. Aton nga mga parochial school sa Tanarisari nga banwa kag parokya diri sa Arkidiocese sang Capiz. And of course ang aton nga St. Joseph Senior High School diri sa Barangay Lawaan, pasulod dira sa Sea Oil, ara dira ang aton nga St. Joseph Senior High School. Now they have 388 students. Damog nga salamat sa aton nga mga kauturan, mga kalagad kang mga ka-best friend nga nagahatag sa ilang ation sa paghatag sang maayong edukasyon sa aton nga mga kabataan. Ti isang una ambal nila ang edukasyon ko no, ambal sa mga ginikanan. Amo lang na no, manangin ang alam ang mahatag o kunang edukasyon ang amon nga mapamana sa inyong hindi kin makawat sang iban ang inyong alam. Gani tinguha sa pag-eskwela mga tuto kag mga inday. Yaw maghimo sang katuntuhan sa eskwelahan. Kung wala klase, ti wala man allowance. Kung holiday, ti holiday man ang allowance. Nag-admire na to ng aton yung mga kauturan, bala mga kalagad ng mga ka-best friends. Kaya nagatinguha, gid, nung mapag-graduate ang ilang mga kabataan. Ang iban ganit, bisan daw wala nag-aangot kung kaisang kurso. Basta makagraduate lang sa graduate kid sa kolehiyo. Ito dako nga tropeo para sa mga ginikanan. Kag sa mga nagapatigayon sa pagpa-eskwela sa mga kabataan.
And we should take this with a happy heart siguro sa aton mga estudyante. Bangon namo ang luyang mag-eskwela o galing wala sang oportunidad nga maka-eskwela. Wala sang kahigayunan, and we really thank those persons nga nagapatigayon, wala nag-sponsor sang mga scholarship program. Parehas din sang ginahimo sang Caritas Manila with their sponsors. Ang aton nga Young Servant Leadership Educational Program o kon YSLEP. Imagine, no? Kisa kon hindi man ni sa pagpakanobo, pero kung kisa we are asked, we are sometimes forced to compare bala. Nga man ang iban kung kaisa may aras ang scholarship program halimbawa, we thank man ang aton mga local government units kung may ara sila sang mga proyekto sa mga scholar ng bayan, bala nagahatag sang pang tuition, nagahatag pang allowance, nagahatag pang libro o kunano pa dira. Pero sometimes they brag so much on how much they give. Napabugal nila kung kaisa nga sa bilog na tuig, makahatag sila sang limbawa 10,000 pesos. Tiyang pag-eskwela sa aton nga mga estudyante, pulo man kabulan. Roughly 1,000 pesos gidlang, no? Nga manginambal ko nga gidlang kay tuman ang ginapangayo Manila sa mga kabataan nga nag-apply sa sina nga mga scholarships. Damo requirements, grabe nga pila, recommendation ni kapitan, recommendation ni kung sino nga tarpulano. But sometimes, hindi naton makita ang ginapatigayon sang aton nga mga kauturan ninyo. Bala, ginahimo nyo. Nga wala man gani ninyo na ginabandera sa bilog nga probinsya, bilog nga syudad, bilog nga Pilipinas. Damo sa inyo sa nagapa-eskwela, sa inyo mga gumangkon, sa inyo mga nagabulig sa balay, o kon sa inyo mga kaparyentihan, nagapangayo-ngayo bulig dara sa inyo para lang makagraduate, nagatinguha, nagapanglaba, nagapanghilamon, nagaobra, nagaluto, panglimpyo sa balay, etc. etc. Ang usual nga ginambal sang mga taga-layo bala, mga halimbawa taga-isla o taga-bukid, nag-obra sa tawo para lang maka-eskwela. Kag muna kung kaisa ang kisa gani ginakuan lang na take for granted man sang o kung naga-take advantage man ang maraga pa eskwela sa ila, tinita magkuha sang kabulig kay ari naman ning aton scholar. Mo na lang ni palutuon ta, palimpyon sa balay, mo na lang ning aton nga himuon alila diri, no? Nung ginahimo mo ng ulipon, ang bal mo, bulig ka, himo mo lipon. Pero sa brighter side of the situation, dako iya balang inabulig naton ninyo bilang simbahan, katapos ang simbahan, sa pagpaeskwela o kon sa pagbulig sa mga labing nagakinanglan. But we are not so, anong namin nga term, no, hindi kita nagapakita-kita o kung nagapabida-bida unlike other people. May tawagin mangguro yung nga kulang sa pansin, yung kinanglan tagaan mo gida sang timpo nga makuan sila, nga matalupangdan sang ila nga mga kauturan. Pero for example, ining YSLEP program sang Caritas Manila, sa Archdiocese of Manila o kon ining local Caritas naton sa Arcam, ginapangunahan ni Father Anton Pascual. Can you imagine 15,000 per semester? That's times 2. That's 30,000 a year. Plus roughly 2,000 allowance, no? Plus roughly mga 2,000, so 20,000 allowance sa isa ka tuig.
And that would bring 45,000. No. Pila na to? 15, 30 plus 20. That's 50,000 a year. 7.5 lang gali per sem. So 15,000 plus 20, 35,000. Pero kung kisa huya pa kita kaya hambal na to, bisan ako ganin ko kulang kisa delayed pang allowance ang pag-release ng allowance, but nabudlayan man ang mga nagapatigayon sa ilang pagpangita sang pundo. Muna gani nga ginapaatag naton ini tungod nakita naton nga ini nga mga bagay naghalin ini sa simple nga mga tawo nga luyag magpakigambit sa misyon sang aton Ginoo sa paghatag sang matahom nga buwas damlag sa aton nga isig katawo. Tinga man ang local government units naton di man na ganila kwarta. Ngaman do sa bugal-bugal sila yaw. Ngaman kita nagahipos lang kay may binuligan man kita. Ano gani? Don't let your right hand know what your left hand is doing. Pero dapat man naton ibantala nung kay kisa ginasukot man kita. Hay kamo sa simbahan nung ginaubran nyo. Sa una, no, sa previous administration, si former PRRD, muna ang ginatira niya permin sa aton sa una. May mga bagay man nga daw tama man ang iyang pagpamangkot, kung kaisa daw insinuation naman lang. Ay, sa nagpanindugan day sa una, anay Bishop na Cardinal Pablo Berrillo David. Iban pa nga mga obispo nung inhimo sa previous administration, kasuhan si Disyon. Ito naghambal ka sang kamatuuran, my goodness. Di mga kalagad kang mga ka-best friends, amo ini ang bunga sang pagpangabudlay sang tag sa ka-Kristiyano, tag sa ka-Katoliko, kay amo ini ang bunga sang grasya nga ginahatag sa aton sang nanarisari nga sakramento nga aton ginapakigambitan bilang sumulunod sang aton Ginoo. Gani mga kauturan kag mga ka-best friends to binagbinago naton sa aton nga pagpangabuhi nanginbahin bala kita sa aton man nga mga kauturan sa ilang nga pagtinguha nakatan-ay bala kita sang aton bulik ni mambal kita ti Father kami gani bululigan man no tagsa-tagsa sa aton may mga kinahanglanon man pero kung kaisa nakita mo daw lo abansi ka o kundo angat-angat ka ti why not no why not. Muna nga isa, no, ang dulot balasang mga sakramento sa aton nga pagpangabuhi. Ang mga bunga sang grasya sang Dios. Muna kaysa nagatulod sa aton nga pagtinguha man. Sometimes, do hindi lang naton matalupangdan, pero ginahimo naton ang mga bagay-bagay nga ginapaabot sang aton nga Ginoo sa aton tanan. Kung kaisa daw wala lang naton matalupangdan, but these are the fruits, no, of how we live our faith. Naganyan balisan Pablo kung ang pagtuo nga wala bunga ti patay na nga pagtuo no your faith is dead no do pareho ka lang sang noisy gong do pareho ka lang bala sang lingganay nga nagtunog lang pero wala gid sang kuana lagid mihura. Nakagahapon no nangin topiko namon ni Brother Gab no ang aton nga preparasyon no para sa pagsaulog sang Santos nga misa katahom katama to review talang gamay no ginapahanomdom kita nga ang aton nga ang Santos nga misa no mo ni ang source and summit no sang aton nga Christian life ang kapupun-an kag putok-putokan sa aton nga Kristohanon nga pangabuhi no amo ni ang nagapatimaan o kung nagahatag sa aton sang kabakod sa aton nga pagpangabuhi hindi lang niya routine kaysa atong kaysa
Da obligasyon ti alin sang gamay abig nang balang kita nanay, tatay, lolo, lola naton ti upod kamo sa amon magsimba. Kay kinanglan naton magsimba sa adlaw sang Domingo. So daw naging routinary na lang nga schedule. Kung Domingo kinanglan naton magsimba. Pero kung aton o sisaon, hindi lamang ini schedule, hindi lamang ini routine o kon obligasyon. Pero ini nagapahanumdum sa aton nga ini encounter nung aton nga pagpakigistorya, pagpakigbahin, pagpakigupod sa aton mahal nga Dios sa selebrasyon sang Santos nga Misa. Do kapareho bala ko nung ang langit nagtandog sang duta, no? The heaven touching the earth. Titanan kita pero may lang nagapangayo sang grasya sang mahal nga Dios. So paano nato mabaton ang grasya? Prepare our hearts. Kinanglang i-prepare naton ang aton nga kaugalingon, dispose ourselves properly during sa selebrasyon sang Santos nga Misa ukon before, during, and after the celebration. Kinanglanon nga atensyon mo arada ang imong pagprepara sa imo kaugalingon, paghatag sang bug-os sang imo kaugalingon. Kani kon gamisa na gaya na da hulikap sa imo cellphone. Di anay sagad istorya sa imo kaluyo. Iyaw anay sagad kung ano imo panindahanon tapos mo simba. Tandaan ko na sa una sa amon sa Esperanza sa mga kalapit ko da, no? Sang nagumpisa plan ng tulo talipapa dabla sa aton. Sang una hindi pa nada sa may eskwelahan, dara pa lang na sa may cruising ni Manang Buday. Ang before mag final blessing, magkalawat sila ang tawo na katilindog na nasa likod sa may pertahan. Para makabakal saging, kabakal uling. Kambal nila ti kwani taga ano ning gabligya, taga Bukid, Bulo Barato. Wala pa bala nag-agi sa mga middlemen and women. Wala pa sang wala pa sakaan pag isang isa katag baligya. Isang ulihi ang tayang tulutapangko to nagdako, may saging na. Sa una saging kag uling lang na mo. Tapos may nagbaligya na uga, may nagbaligya na isda, may nagbaligya na baboy. So kung naglawig na nagubra na talipapa kada Domingo. Kisa pinanakababoy ng inaihaw, may baka pa kisa isa, may karabaw pa. Tiga simba kaya ka panumdum ka nga diri na kuslikod. Way na sa nagbalik tos pungkuan niya. Ito na sa may likod kapertahan kay basi mauli sa likod tayo kung sa saba. Si Jesus ara sa sungad mo nga wala pa gani matunaw ang saging na tunga likunday na panumdum mo. Gani ginapahanumdum kita nga aton nga preparasyon, ang aton nga full active and conscious participation. Hindi lamang ya kung ara na tada sa simbahan. Ang imo nga preparasyon, paghalin mo pa lang sa inyo balay, mo disposisyon, ginama't-amat mo na yung plastar, na mamati ka sang pulong sang Dios, pamalandungan mo sang maayo, you open your hearts, at the same time, nga kung ano man imo mabatian, nga pulong sang Ginoo, imo iniiga pa nga buhi. Hindi lang yan nga kunara ka sa simbahan, dara ka lang nagpamlandong, tapos pagwa mong bilin mo man sa Kristos, pungkuan mo. We should always remember that the sacrament, no, ang aton nga pagsimba, the Eucharist, no, is a sacrament of love and commitment with Christ. Gani ang focus, ang atensyon ara kay Kristo. We have to examine
kung ano mga kinahanglanon naton nga mga bagay-bagay nga ginapamalandungan sa aton nga pagsimba, no? Halimbawa, luyag mo magkalawat, pero balaan mo full full knowledge, full consent and gravity of sin, balaan mo nga hindi ka pwede makakalawat tungod ka may mortal ka nga sala, go to confession. Kung may schedule ka mo sa pagkumpisar, kumpisar ka na or bantayan mo na si Father anti sa magsulod sa sakristi, o kung base alang-alang na mambal ka lang, Father, pwede ko kasimba, pwede ko ka kumpisar tapos mo misa. Maton, isa mo lang ko, Father, pero may upod ko nga isa ka barangay. Napanumdom naman ang aton nga mga kaparian, no? There are many priests, no? Or most of our priests, no? Nagapakumpisar man antes ang misa, o kung may mga schedule man sang confession, halimbawa diri sa katedral ni kada Merkules kaga Sabado may ara sang confession sa Mount Carmel, halimbawa diri, no, kada hapon 30 minutes before the mass they sit for confession. There is Sacred Heart Shrine, there is Pueblo de Panay. May schedule man sa pagpukumpisar. Ang ako nang abit na tandaan nga schedule, Biyernes ang hapon, Sabado sang aga, Sabado sang hapon, tapos Domingo sang aga, kag Domingo sang hapon. Ang Merkules ambot kun may ara pa sang nagapakumpisar. Kay do adlaw-adlaw na da si Father Dale, si Father Stephen ara na dira, no? Nagapakumpisar antes sang misa 1 hour before the mass. Kami ang mga ginalumbitar nga magpakumpisar dira. Biyernes ang hapon kami, Sabado sang aga, Sabado sang hapon, and then Domingo aga kag hapon man. Sang Biyernes, pungko ko tos pagpakumpisar, 2 oras, way got customer Do tayo bitawo, no? Nakakumpisar na gorong iban, pero pagka Sabado, pagpungko kalas 9:15, alas 12:20 ko tindog kung wala to ginharangan to sang ila staff to do sige pagid way pakubi ka pamahaw do gaplamote mantakag. Pero ang panimuot bala nga tungod na batsagan naton nga we are on the state of sin, kag luyag naton magkalawat naghalad sang tion para magkumpisar in order for us to receive Holy Communion in the celebration sang Santos nga Misa. Tiyan mo man ang panumdom sa ato, no? Before the Mass, we should be there, no? Para makapamalandong kita antes ang Misa. Hindi nga kung alas 9 ang Misa, alas 9:15 ka na maabot, o kung alas 9 ang Misa, alas 9 ka man mahalin sa inyo balay. Hindi naman na tama, no? Kung alas 9 ang Misa, kagluyang mo dara nga magsimba, karon kadto ka nga daan, no? Before the scheduled time, para nga makapungko ka pa, da mo ni makapamalandong ka pa, makalustorya ka pa sa Ginoo kung ano ang imong mga hibubunot dara. You pour out everything to God in order for God, no? Kung naula mo na, nahalad mo na, tanan niya kabugaton na sa imong balatyagon, di punan niya man ikaw sang grasya nga sa imong nga pagpauli, di mamag-an naman ang imong balatyagon. We are encouraged to arrive early, do not rush, hindi magsako-sako, no? That our disposition para sa misa matawhay gid, no? Kaga ang aton panimuot ara gid before the Lord. May mga question kagahapon, no? Dress modestly. Ti paano inaano ti may ara dara sang dugay na ni ano pa ini gani sulat pastoral pa ini kag reminder sa aton nga mga parokyano kung paano magpamayo-bayo sang insakto sa sulod sang simbahan sa aton nga pagatinder sang Santos nga Misa.
Tinandaan ko pa, no spaghetti strap, no? Di pwede. Di pwede isang halter, di pwede isang plunging neckline, di pwede isang mga malipot ni mga skirt ni, itong baltagapon, below the knee, above the knee, micro mini, kag amuna ni. Kag isa ka importante nga bagay sa aton nga pagsimba, especially if we want to receive the Holy Eucharist sa aton nga pagkalawat, dapat may Eucharistic fast kita nga ginatawag. That's fasting sa pagkaon, tubig siguro ti basi pwede, o kung sa mga nagmasakit kay dong bulong ti exemption ka mo di, exempted ka mo diri. Pero para sa tanan no nga may maayo nga panglawason niya ti 1 hour before the Mass, no, we need to fast. Next, ang aton nga pagpakita sang total reverence, ang aton nga paubos sang aton kaugalingon sa tubang sang mahal nga Dios para nga kita tanan makasimba, makapangadi sang maayo gid. Do hindi iya nga nagkadto kita dito for entertainment purposes. Nagkadto ka diri ko masimbawa kay ang choir ni daw pang concert. Agin lingaw mo yung kong lingon, wala kayo ng mga muyo sang tulid. Lingaw mo yung kong lingon. Ti sa aton nga pag simba ti ara gina-encourage, ginahinyo kita sang aton full, active and conscious participation, no? Mabatian nato na permi sa aton nga liturgies from Sacrosanctum Concilium number 14, full active and conscious participation. Nagapamati kita sa aton nga mga balasahon, ti aton mga balasahon ti pulong sang Dios. Let us allow Jesus to speak to us. Pay attention as if God Himself ang nagaistorya gid sa aton. Ti kung kaisa ti ang full active and conscious participation, bod silingon sina, kung kinanglan mo magsabat, masabat ka. No, hindi lang nga daw sa tuod ka dang wala kang gasabat kasi kita na nang iban amin. Gay-post lang niya. Ang bala ng iban nga kagyara man sa imo, wala kang idya kasabat, hay nano na lang niya. Ang Ginoo yara sa imo, tigin solo mo lang, wala kayo nagsabat kagyara man sa imo. Ilugo naton ko no si Mama Mary nung nagasiling, let it be done to me according to your word. Di kinanglan mo magsabat, basi mag-apa ka blau, hindi ka magsabat. You join in the responses, you join in the songs during the Mass. Muna man advice naton sa aton nga mga choir, ti allow us no to know the songs during the Mass. Hindi nga kadamisa, ti bago man nyo kantado sa langka, man kami nga wala man sa gagwas baba namon, hindi kami kabalo. Di mga common songs bala para maka-join man kami sa pagkanta. Kalabanan sa mga simbahan natin, ti may mga projector screen naman, may mga TV, LED TV naman. Ti kung kisa makabulig pero kung kisa ganin naka-distract man ah. Gani tunan nato na mga sabat sa Santos nga misa, wala man nagbago ah. Kung nagasimba ka lin sang gamay ka sa subong, kundi ka Japon niya kalagpat sang ginasabat po na pagambal sang paring Ginoo yara sa inyo. Ganga ka man Japon eh, nano na lang na kuno. Ti sabat, no? Na kung kisa, no? Ito, hambal ni Father Jed. Liwat. Nandang ko sa una, magbunyag ko balaw. Mga ginikanan, mga maninoy, kag maninay, handa, mga maninoy, kag maninay, handa bala kamos pagbulig sa mga ginikanan, sila katungdanan bilang mga nanay, kag tatay nga Kristiyanos,
Huwag kasabat ko. Hay dayon on tapan eh. Liwat. Hay nga pamati sila dayon. Agi man ko kasal. Ko, do you take, for example, no? Nabaton mo bala si Ronalyn nga mangini mo asawa sa etc. etc. Pagsabat sang laki. Oo, padre. Ko, sigurado ka? Kay base bala hindi full active and conscious nga participation. Kag nangambalang sa nga ginatuslok na sa akong ginatapak tong tiil yan sa batsa. Oo, padre, gali kay hindi pa. Sa aton nga pagsimba, we should always recognize the real presence, no? Ang presensya sang aton Ginoo sa aton nga pagsimba, no? Muna ginatawag naton nga may ara sang transubstantiation nga ginatawag ang pagbaylo sang bayhon sang ostyas kag sang bino sa lawas kag dugo ni Kristo. Then we have to express proper reverence. Magbow, maggenuflect, magluhod. Nagani nga ginapahanumdum kita magkadto kita sa mga simbahan. Pero ito nagtabo sa usamis. Ito bala itong induplaan niya kuno ang baptismal fount o kuno ang bulutangan sang holy water. Kung nag-ako man to, naggambal man siya, nag-public apology man to siya nga wala niya kuno ginpilan for the sake of content lang to kuno, drama-drama lang. Bot ko nakita yung video kung nagpilagin man siya. Kung nagpilagin man siya, kag wala igin ako, nag-public apology siya, kag doon sa Japon nag-ako, na misto siya kwanto, tumuoy. Di mayara itong tabo nga kwangid, nga reconsecration sang simbahan, no? Do St. John the Baptist Parish pala to. Nagambal ka niyang isa kakilala naton nga bugada, nagambal siya nga dapat kasuhan to siya sang ara sa Revised Penal Code, Article 133, ma'am, 133, no? Offending religious feelings. Para kuno wag pamarisan. Tunto, no? For the sake of content. May ara iba, no? Ga-drive nga na itong nagligan to. Ga-drive nga nagahublas. For the sake of content man. Ga-drive sa motorya. Ulo exhibition sa tahay kwaan sa lisensya. Tanan na lang ang pamaagi, no? Para nga himo sang content, no? Kung ano yung ginapahanumdom naton ang Santos nga Misa, isa ka bagay na hindi kinanglan niya sang nanarisari o kung iban pa nga klase sang mabakdive kapag ako nano ang presensya sang Ginoo, presensya sang Dios nga nagapakig-upod sa aton, nagahatag sa aton sang grasya ara gid, no? Sa aton nga pagpangabuhi adlaw-adlaw. Sa aton nga pagpangalawat panumdumon ta do parehas to bala sang soldado sang centurion nga nagsiling, Lord, I am not worthy, no? I am not worthy to receive you, or I am not worthy that you enter into my house, but only say a word that my soul shall be healed. No? Sa aton nga pagkalawat hindi man kita gani, nobody is worthy, no, nga makabaton sa aton Ginoo, pero ginahatag niya ini sa aton sang bugos, sang may bugos nga paghigugma, na we have to receive with faith and thanksgiving. Kaya pasalamatan gid naton ining grasya sang Dios. So whether we receive it sa aton dila, sa aton kamot, ang awareness naton that we are receiving the body of Christ. Ganit tandaan naton, kung may tinipik-tipik dira kauna pa, kaya na it is the same body of Christ, gamay man na o kundako. Gani na nga mga panumdom, gikan diri sa amon sa Spirit FM Rojas sa aton pagpanglagad subong adlaw sa simbahan nga nagapanglakaton Tuesday edition. Kutob na lang diri, buwas naman. O ikaw po do imo lang tanan. Ay, sa mga nag-upod sa aton sa Facebook Live, pasensya, wala ko ka balis ang akon niya, mga upod ni masulod kag i-greet ka mo. Ay, kinanglanis lang balon pag mo.
Good morning, good morning. Nalang kag namang nga salamat sa inyo nga pag-upod sa aton. Kabay pa nga sa gihapon no, ang aton nga pagpamalandong sa mga selebrasyon naton sa pagsaulog sa Santos nga Misa, aton nga dalon no, sa aton nga mangin parte na bala sa aton nga pagpangabuhi. Kanay madamong nga salamat sa mga nagaupod sa aton mga programa labi na gid sa Misa sa Kahanginan every 6 in the morning. Di ko Domingo nagasabay sa aton ang RMN Rojas 657 and of course DYOW Bombo Radio Rojas. Pero kita diri sa Spirit FM ti kada aga alas 6 na. Diritso na kadadlaw. Sa liwat sa aton nga mga bulano, mga nag-graduate ng eskwela St. Pius X Seminary, we welcome you to the feast and all the other activities of St. Pius X Seminary sa subong nga tuig. Sa ngalan sa bugos nga puwersa sang Spirit FM Rojas ang ginapangunahan sang aton nga overall chairman, the Most Reverend Victor Bebendico, sa akon mga partner technical, lagad Ana Marie Ledesma, lagad Ronaldin Di Guzman, and of course our technical partner, alagad Ming Wego. Sa ngalan ni Brother Ray Gabriel Coronado Toledo. Ninyo lagad nyo sa pagtuo kag sa pagserbisyo. Father Mark Granflor, Father Jed amuning tama, sama-sama together, always and forever. Mayong aga sa tanan, kag God bless Pilipinas.